Siyudad sang Iloilo naka-record sang 73 ka panibagong nga kaso sang COVID-19 kahapon. Total liquor ban kag mas temprano nga curfew ipatuman sa mga barangay nga gin-lockdown. Samtang duha ka semana nga moratorium sa pagpapauli isang OFWs ginhingyo sang syudad sa IATF. Ining balita ang aton gintutukan. Padayon nga nagasaka ang mga kaso ng local transmission sa siyudad sang Iloilo. Sa pinakauli nga regional case bulletin sa Department of Health 6, 73 ka mga bagong nga kaso ng COVID-19 ang na-record sa siyudad. Bawod sinipila ka mga barangay sang in-lockdown para matap na ang padayon nga paglapta sang virus. Pinaagi sa Executive Order 147, ginpaidalom sa localized containment measures ang 28 ka mga barangay sa siyudad sang Iloilo sa sulod sang 72 oras, umpisa sa Setyembre 17 tubtob Setyembre 20, 2020. Ginpaidalom sa total lockdown ng sitio Taytay sa barangay Simon Ledesma sa Haro, kag Concepcion sa city proper. Sa Subong, ang barangay Simon Ledesma daw nabutang subong sa sitwasyon nga daw hindi maayo ang pagikuan sang mga pamuluyo. Bangod sa nagdamo ang positive. Magapatuman sa total liquor ban kag mas temprano nga curfew malin las 8 sang gabi tubtob las 4 sang aga sa mga barangay nga gin-lockdown. Ang tanan, I think daw 28 ka barangay, under surgical lockdown, may alcohol ban kag may arakan sila curfew. Nagpasalig naman ang city government nga tagan sang ayuda nga pagkaon kag bulong ang mga apektadong residente. Samtang nagakabalaka karon ang mga residente sa barangay Halondone Estate sa Lapus sang ilang mga kaimtangan matapos nagpositibo si punong barangay Efren Himeo kag ginpaidalom sa quarantine ang tanan nga opisyales sang barangay. Well, ang city may kumpleto man sa mga tao dira, no? May mga daycare workers kita, may supplemental feeding workers, may ara kita 4P, may ara kita BHW, BNS. So, okay man ta. We continue to do so. Nagapila na si Mayor Jerry Trenya sa National IATF sa moratorium sa pagpapauli sa mga OFWs sa sulod sang duwa ka semana o kung tubtob sa Setyembre 20, 2020. Napananaw sa alkalde nga kung padayon ang pagpauli sa mga OFWs, may mapuno mga quarantine facilities kag hindi na masarangan sang healthcare system sang syudad. Upod kay Romel Perkia, Cedric Cabaluna, 1 Western Visayas.